Chin. 88.7. Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Akyanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa mga halit ng free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akon ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Alas 3:08 na. This time check is brought to us by EO Love Your Eyes. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7. Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love To the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news And public service. worldwide, netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7. K5 News FM. Sector 80.7 ang kwento lumalagka na DJ Macho Kulit. Sa tawanan walang kapantay, mga tawag at kwento sabay-sabay. Sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Macho Kulit. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan.
Mawala ang problema sa loob di na ilabas. Love life partner, tawag na't makisaya wagas. Sa programang Laugh Out Loud, lahat ay welcome. Ikwento ang buhay kahit anong tema. Sama ang barkada, tawanan natin ay di matitinag. Kahit anong suliranin, dito'y ating masusupo. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM 88.7, wala pag-aalinlangan. Mawala ang problema sa loob di na ilabas. Love life partner, tawag na't makisaya wagas. Wagas. Kulitan PJ na tunay, sa kanyang boses problema'y nawawalay. Tawag mo'y mahalaga at dito'y walang kapantay. Sama-sama sa saya, sa K5 tayo'y magpakatatag. Kulitan tayo, tawanan sa ere. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema sa loob di na ilabas. Love life partner, tawag na't makisaya wagas. Wagas. Kaya't huwag nang mag-atubili, tawag na sa amin DJ Macho Kulit, ang kaibigan sa hirap at ginhawa. Sa 88.7 umaarangkada, kulitan tayo sa K5, tayo'y masaya. Tawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More Kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon. Kampiyon. Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. Tawanan. More Kulitan. Kulitan. more fun. More fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, gulang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga. Nangagid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Ay, tsaka. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon. You're looking into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Oras na to, alas 3:15 na mga K5. May dayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Nagabagtik ang init sa mga hapon. Nagapasulod ko din sa studio kagina. Nabatsagan ko gid ang nagangot-ngot nga ulo ko. Kay tuman ka init. Pero sige gyapon na. Patayon gyapon sa pagprograma sa Laugh Out Loud. Kapon si Macho Kulit rin lang sa 88.7, the number 1 radio station sa Iloilo. K5 News FM. Well, sa buong hapon, May 22, 2025. Happy birthday! Sa tanan nga may mga birthday dira mga K5. Congratulations sa tanan naton nga mga suki sa kanginan. Yan nagapamatig yapon sa itong programa. After isang May, June na naman. Opening class na naman dayon.
June, July, August, September ba? 3 na lang kabulan. Berber na. Grabe do kadasig lang sang aton nga tiyempo, no? Manog 3 na katuig si Matt Chocolate sa K5 News FM. Ba doon sa San Ulan tayo nagwakal-wakal, 3 na katuig dugay-dugay. Nagpasalamatan ko mga upod ko diyan, mga mabuot. Wala sa vlog sa pangabuhi. Wala man kaagi hilot. Kag mga mabuot maalam. Hindi basta-basta. Kay ang ngipon puro pasta. Good afternoon sa tanan natin nga suki sa kangina dira sa may Pasig City. Kag sa may Sara. Dialogue Mama Ni sa leadership ni Mama Ni dira. May rayad nga hapon sa imo Mama Ni dira sa Sara. O kabay pang more blessings to come sa imo Mama Ni. Amo niyang tao nga hindi malapawan. Wala problema, nag-enjoy lang permi. 88.7 K5 News FM Sara, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 95.3 K5 News FM Bogazong, 95.9 K5 News FM Colaze, and 88.7 K5 News FM. Tamyaw naton si Erlina Tilar Magoles. Good afternoon, Matt Chocolate. Greet ko lang nagaling bana ko nga si Noel Goles diri sa Telecom Computer Barangay or sa Telecom Compound. Sabi ko computer ni Telecom Compound diri sa Barangay Quintinsalas nakatutok sa K5 News FM. Madamo nga salamat, Matt Chocolate. You're welcome, ma'am. And also sa mga friends naton nga nagatutok ka. And also, eto pa ha, congratulations, 3 years ka nagali, oo. Pero tiko ni Sipo naton, it's been for 18 years na sa radyo, no? O sa kadugay, magaling. Si Jofel Galas, ay nga pan Matt Chocolate, tamiyaw ko lang gali si Boss Jory Mar Galas. From Guimaras, kapamatigid kami, permi kay Boss Nelson Riganas. Good shout out lang kay Uncle mo May nga po kay Uncle Gerard, God bless you, Matt Chocolate, Danielle Victory. May nga po sa inyo si Jezza May, si Guban, kag si Ma'am Nalyn Sauto. I'll be there karon mga ka-K5 sa Sibalom. Ako na ma-host ang December Avenue. Pwede man May Avenue, December Avenue, gini sila man. Kit-anay kita na karon mga ka-K5 sa mga fans na ni Matt Chocolate. Kadto ka muli sa akon karon sa Sibalom dira sa May Plaza. Kay mahinampang kita draya. May lamposanay kamot kita karon ba? May ara kita karon Okbo Challenge. Baw sadya ini sa aton Okbo Challenge. Siyempre madaog ikaw sang 500 pesos. Ang pinakanami nga mag-ukbo, magadaog sa 500 pesos. Grabe. May mga ulo-ukbo challenge kita karon nga himuon. Dira sa may municipality of Sibalom mga ka-K5. Grabe no. Tamyaw naton galing si Sir Regan na. Sang J-Lord Taxi nakatutok din, sir. Good afternoon sa imo. How are you, sir? Tamyaw ko man si Nanita Del Prado. And also galian, mayong hapon Matt Chocolate. Ari lang kami di agawati sa Sinikway Lapos. Always naka K5 News FM. Number 1 K5 News FM, Matt Chocolate. Ikaw ang number 1. Salamat, Ged. Kag kaya Madeline Rando nakatutok din sa atin. Good afternoon. Ayong nga hapon sa inyo tanan-tanan. Well, sa mga K5 naton, kampiyon gid ni nga mga istorya para naman sa aton nga pautwas mo sa K5 News FM. Ipautwas na, huwag nang magpahuli sa tawanan at saya. Di ka na mag-iisa. Matt Chocolate, kaibigan mo sa radyo. Sa K5 News FM, lahat ay kayang-kayang solusyonan.
Permi bala galain ang imubuot? Wala ka bala pautwasan? Ari na ang solusyon. Ipautwas kay Macho Kulit. Problema mo, solusyonan ta. Tuwag na. Patsa gid kay nga sadyang aton sa mga letter do palatsun gid. 3:21 on the clock. Isa naman ka letter ang aton nga basahon subong sa aton nga pautwas to the max. Well, subong nga pon sigurado nga mainit ka mo. Kag sigurado man nga mag-enjoy ka mo. Kay Lizel Sutaso, Burot New Lozana, nakatutok din. Hello kay Nanay Nenfa. Huwag ako gawa tulog pero sige lang. Amugin man ang kabuhi. Macho Kulit agua lang ang ngalan ko nga si Ana. Ana Bayo, Ana Laba. Ana Kaon, Ana Tig-Ab. Macho Kulit dugay na ako nagapamati sa imo nga programa. Ako si Ana sang Lapas. Gusto ko lang mag-share sa nga akon nga problema subong Macho Kulit sa imo. Kay ti dugay ko na ni ginatago-tago sa akon kabuhi. Halin pa sang una. Macho Kulit, wala ko kabalo kung ano akon obrahon. Kay single mom ako. Wala ako bana nga sandigan, wala man ako bana nga pangayuan, kundi ako mismo ang nagabaka-baka obra, agod nga mabuhi ko ang akon nga bata. Isa ka beses Macho Kulit, nag-obra ako bilang isa ka call center agent. Ag wala man ako nagdugay, kay hindi ako kasarang sag pulaw-pulaw. Do mga 3 lang ko guro kabulan sa call center at nagpahuway ako. Ang ginobra ko naman Macho Kulit, nagluto ako sa mga pansit, mga lumi, mga bihon, agod, pabaligya. In short, paluto. Kaluyan Macho Kulit nga damo man nga nagabakal sa akon. Halin man sa mga schools, municipalities, may mga mayors man nga nag-order sa akon. Isa ka beses Macho Kulit, wala ko kabalo kung ano ang akon nga ginabatsag. Pero mila nagalain akong pamatsag, nagalingin ang akon nga ulo, nagapalomoy-poy ang akon nga lawas. Siguro stuman, kakapoy, kakulang sa tulog. Isa kaadlaw Macho Kulit, nagkadto ako sa mall dira sa Delgado Street. Nagpamakal ako sa mga gamit ko, agad para sa akon nga luto. Alas 6 ang hapon or sa gabi Macho Kulit, wala na ako sakyan. Nangita ako Macho Kulit sang paagi, iti tuman, kagarabi ang bundak sa ulan. Nagsakay ako Macho Kulit sa taxi. Kag pagbalikid ko wala ko mag-expect ngang lalaki nga naga-drive amo ang akon nga ex sang high school. Ngayon pamangkot ako sa akon nga ex kung kamusta ka. Kung gasigi pa kamusang bana mo. Ang sabat ko wala na. Ang sabat naman sa akon nga ex-boyfriend Macho Kulit, tuod. Kaya nakita ko one time ang imo nga bana. Ara sa Barrio Obrero nga may upod nga iban nga babae. Daw nahuya ako Macho Kulit kay nga ginbaylo ko na ang akon nga bana sa iya. Kaya siyempre taxi driver malang siya. Kaya ang bana ko ya engineer. Grabe Macho Kulit ang hinulsul ko. Naging pamangkot ko man ang akon nga ex-boyfriend nga taxi driver. Nga kon may asawa na siya. Ang sabat niya Macho Kulit, wala. Pero kahimakas ako, agud nga. Kung may maluyagan man ko sa pilakadlaw nga babae,
hindi na ako paghambalan nga pigado ka. Daw nagtatakid sa ulo niya ma-chocolate ang ginhambal ko sa iya sang una. Nga hindi pabor ako or hindi pabor ang pamilya ko sa imo kay ti pigado ka. Daw dito ko lang ma-chocolate na realize nga kasakit kali isang tinaga nga ginbuya ko sa iya. Pero ginpamangkot ko ang ex ko. Sa the time nga paghambal ko sa imo nga pigado ka, ano ang ginabatsag mo? Dayon niya sabat sa akon ma-chocolate kinaghambal. Amo to ang naghatag sang strength kag encouragement sa akon nga life nga magbaka-baka. Nga nagpamangkot ka man sina, balik niya sa akon ma-chocolate. Nangayo ako pasensya sa iya ka naghambal nga I'm sorry. Kay ti sugo lamang sa akon pamilya. Wala na nagsugpo ng akon nga ex-boyfriend ma-chocolate. Pero inambalaan ko siya nga if you're willing nga mag-communicate sa akon, hatag ko ang number ko sa imo. Ginkuha man sa akon nga ex-boyfriend ma-chocolate ang number ko. Kag dito nagsugod ang tanan na nag-start na siya communicate sa akon every day. Ma-chocolate in short, daw naluyag naman ako sa akon nga boyfriend, ex-boyfriend. Kay ti sa una, gwapo giman siya, galing kay ti pigado lang. Wala man siya kapanguliyag sa akon, daw ako naghahatag motive sa iya, ma-chocolate. Kaginahagad ko sa panyapon, naga-okay man. Ako na gani nagagasto para nga makita ko siya. Pagkatapos ma-chocolate, grabe na ang luyag ko subong sa iya. Pero, biskan kapot sang kamot ko. Wala man siya nagapanguliyag sa akon. Ma-chocolate pangayuan ta ka-advise ano man. Ako mang first move sa iya, kay patay luyag na gid ako sa iya. Willing ko ihatag ang akon kaugalingon. Paano mo bala ma-chocolate mahambal nga kung luyag-luyagid ang lalaki sa akon? Ano balang himuon ko para ma-attract siya sa akon? Madamo gid nga salamat. Ako si Ana. Ari naman kita ya Ana sa mga istorya mo, Ana. Hello, gali kay Tuto Team Rizalde. Nakatutok sa mong Tuto Team. Thank you so much sa imo sa pag-upod mo da subong sa December Avenue. Makabalo ka naman si Lolo mo nga busy gid. Busy ang love life, kag busy ang trabaho. Well, tawag ka mo di kay tagaan ta naman sa mga kahang-kahang nga advice. Daw katol-katol gidjay mo ya. Wala niya nga may bata na siya. Ibulagan sa sambanan niya, mangita na naman sa sambag. Oh! O, ari tawagan mo ang 0919-0986-314. Tawag na. Liwaton natin ang 0919-0986-314. Call now. The reason na sa 88.7. Pamatian na may advice? Yahoo! May caller na sa line number 2. Hello, may dayad nga hapon. Hello, DJ Mac, may dayad nga hapon. Do ka ulogot ni bala si Ana ni? Baho likod si Ana. Ano ma-advise mo ni sa iya? By the way, Sir Mata, ako si Sir Mata, si Rina. Okay. Kaya, first of all na nga po si mo, Sir Matt. First, natanong natin yung mga happy listeners. So, kung nagpamangkot no, si Ana, kung siya nga first move, kasi siya sa termino, pero kung siya nga first move, kung siya nga first move, tanga ka nagiguro, para mawala mo na tawag sa mo, first move. Correct. Ang akong mambal siya, Sir Matt, kung wala loya kang tao sa mo, hindi pwede pamingit ang kaugalingon mo kay siyempre ikaw man na masakitan. Ang limuhon mo, story ako mo sa may loya pa sa mo kung wala na.
sa mambal niya, interesan niya, wala ka nagambal ng mga loyal sa simo, hindi ka mag-first mode. Mambal na sa kauli, assuming ka lang. Correct. Tralo. Di kayo doon patay-patay si Luyag siya naman sa ex niya. Siya pa yan nag-una-una magmom. Inahaga niya pang ex si Manyapon. Kaya nag-expect sa siguro. Ano nang tawag nga babae niya mahumok sa ilong? Swisit. Duwangag. Ayan, ba't na lang kayo? O, ano tawag mo ba kay Ana? Ana? Babae nga mahumok sa ilong, Ana. Ana ilong, Ana pusa. Wala karamat na wala lang baranan karamat nga dapat ton mo dapat din muna pagpalitan dahil siyempre namin kung ako sa ibutukon ko ng bata mo hindi ka naman puko sa iban. Nag-DM si Ma'am Ana sa akin. Sir Matt, same lang kami pangalan. Hipos ang tigabasa ko. Isali kita sa ayas paso nakabutang, no? Pero, tani bala ito, tani nga ilo. Paminsaron din ka natablag sa bata, no? Of course, hindi ka na yung mga itatangita niya, panaligban na bata mo, panaligban mo. Kung nagtako ang bata mo, gusto ko nagkakaiwala sa buhay mo. Kuring dakpa, kung nga dalapole. Great na, dali! Great na! Okay, salamat, termata. Ako na naging matermat mo yung hapon kay Sir Lorenzo Bon. Pupunta mo kay Sir Flo, no, kay Kitwin sa Ben Sara. No, pupunta kay ni Rodel Ryan Rostom. Kaning Siyam Shine, magbanwas ang tabungan. Kami yung hapon, kay Dito Lupan. Kay ng Jimmy, kay ng Elsa, Jim, di ba Nonoy? Of course, kay Anang Ise Lazaro, sa mga pamilya sa Redra. Kay Giselle Argania sa Ganiway. Kay nung Ben, kay nung Elben, kay nung Nito, kay Nini, Lin, pagkataranta na ng termata. Maestro ng termata? Sige, so dali. Ini si Kati Tayo Ferdinand Baison, ang programang Last Out Loud, ginadalo sa inyo sang Power Trio, ginapungan sa DTS, 500, may TC, D3 Bio, ang antiviral and antibacterial specialist. Gusto mo pala magayo? Magamit na sa Klinika D3 Bio. Di ka nagkitlamang sa may panwasang banati, ini si Kati Tayo Ferdinand Baison, para sa kampiyon na balita. Serbisyo publiko sa Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita! K5 News! Daw loogon ko tutunlan mo yan, Noy. Sir Matt, same lang kami pangalan but not same story. Ay, grabe si Ma'am Ana. Destakamento. Magkabalik si Macho Colita. More fun, more music. Pagkabalik na to na more colors pagkikita sa problema ni Ana. Ana Suking, Ana Laba, Ana Bayo, Ana Gisel. 8.7 K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang 17 regions, 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa Kampiyon sa Sports na Himpilan. K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa inyo ng Klinika Power Trio, DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, alkaline vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men.
hilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Millie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapadayan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Magulay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan na ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa iyo ng Clinica Power Trio, DTX 500, The Superior Antioxidant, Mighty C, Alkaline Vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa 30.7, pwede lumalat ang DJ na chocolate. Sa tawanan walang kapantay, mga tawag at kwento sabay-sabay. Sama-sama sa kulitan, halikan at makisaya. Kulitan tayo, tawanan sa ere, kasama si Machocolate. Sa K5 News FM, walang pag-aalinlangan. Mawala ang problema, sa loob din ay ilabas. Love life partner, tawag na't makisaya wagas. Ay na hapon, alas 3:45 na. Mati na sa super enjoy nga DJ Machocolate sa inyong paborito nga sasyon 88.7 K5 News FM. Naga-enjoy kapag mga ka-K5 kung nagapamati kapag kay Machocolate. Kag naga-enjoy kapag mga ka-K5 kung naga-inom ikaw sa GTX Coffee Mix nga may kape ka na, naka-detox ka pa. Hindi magkalipata, mag-inom sa Mighty C mga K5, the Alkaline Vitamin C. Kung ikaw ginatrangkaso sumo, nag-ubo-ubo ikaw, mag-inom sa Mighty C mga K5, agon hindi ikaw mabudayan sa imo nga pangabuhi. Kagparisan sa GTX 500, the superior antioxidant. Bagay gid ba? GTX Beauty Soap mga K5 para sa mga panggid-panggid nga ginatabuan pagid-panggid. GTX Coffee Mix, the healthy coffee. Kaga D3 Bio, the antiviral specialist mga K5. Inom ka mo sina. Kasi subong uso, subong ang natawag naton nga trangkaso, sakit sa ulo, pangatsing-hatsi, allergy. Imnin nyo na sa mga produkto kalidad ni Dr. Ramil Itangoy. Libaton ko ha. Inom sa Mighty C, GTX 500. Day of Fresh, butang sa kilikili. D3 Bio, kag Coffee Mix, butangan lang sang ice para suwabe.
Itig ilinit sa mong. Well, madretso kita sa aton nga ipautwas mo segment diri sa 88.7 kay tagaan naton sang ginatawag nga manami gid nga advice. Amo nang importante, pamati ka mo sa K5 News FM para makabulig ka mo sang ulo advice sa aton nga mga caller, sa aton nga mga problema. Amo nang pinakanami mga ka-K5 para enjoy ang tanan. Ipautwas na, huwag nang magpahuli sa tawanan at saya. Di ka na mag-iisa. Macho kulit, kaibigan mo sa radyo. Sa K5 News FM, lahat ay kayang-kayang solusyonan. Pero di bala galain ang imubuot? Wala ka bala pa utwasan? Ari na ang solusyon. Ipautwas kay Macho Kulit. Problema mo, solusyonan ta. Tuwag na. Tawag ng mga K5 naton kataganta advice si Ana. Ana bibig, Ana lipstick, mga K5. Ana luto, Ana kaon. Ana bayo, Ana laba. Tawag mo niya 0919-098-6314. Machokulit ka mamati kami ni Simo sa Bugasong. Malagaw kami to karon sa may Sibalom Gusto ta ka makita. Grabe. Bongga. Gusto ko ikaw makita. Okay, may problema, gina. Abi, tawagan mo dito 0919-098-6314 number. Nga po dito tawagan ka makahatag sang advice sa mga apon. Inavalon mga Chocolita, miyaw ko naman si Albina. Nagatutok naman sa aton si kay Ma'am Lizelle Sutaso, Burot, New Lozena. Nakatutok din si Madeline Rando. Nakagatutok man sa K5 News FM si RK. Good afternoon. Sa mga friends naton, nga madamog nga salamat mga K5. Well, sa mga K5 naton, katamiyaw naton si Ronnie, si Clans, yan nagmamati sa aton sa K5 News FM. Machokulit, more blessings to come sa imo. Kag naga-enjoy kami sa program mo, pang pag-good vibes ang imong program. Thank you, kid. Makapoy man ang nga programa, binyo, magaliza kay Direct Raj yung nagatutok man sa buong sa aton. Good afternoon. Hello. Tamyaw ko man si Lenny kag si Benz. Good afternoon. Chocolita, miyaw ko si Bless. Nagapamati subong sa aton. Oy, Bless, good afternoon. Tawag ka mo 3:50 on the clock mga K5. Tawag na ka mo. Para nga maka-enjoy kita subong. Dapat kaya machokolit. Kung ako man di machokolit sa lalaki, hindi ko yung pagsapak ko na ginbaylo yun ako sa una. Tapos kaya wala na siya. Di what if nga wala sila binagbulaga na isang bana niya, hindi ako madumduman. Ay, sakto na. Managip butas na lang machokolit siguro ina. Ang muna magbudlay mga K5 na ito, nga itikong kiss, may mga gaabot sa kabuhi naton.
na dapat i-avoid. Pati dira ka na naghalin, balikan mo pa at basi mo pa na makahatag problema sa imo. Duwa lang na, makahatag problema sa imo ako makahatag ka sadya. Pero kung hindi mo pag-try, hindi mo maglingog-ngog ulo mo. Si Ma'am Ana. Ma'am Ana, good afternoon sa imo. Kaga sa mga friends si Sir Flo, dala sa may Sara, subong nga, good afternoon sa imo, Sir Flo. And also sa mga friends nato, dari sa Antique. Kita na kita sa dali madugay dira 7 p.m. Arada si Matt Chocolate. Enjoy kita subong. Katapusan nila na nga events mga Gagay 5. Grabe no. Matt Chocolate, more blessings to come. Gina-enjoy ko man ang akon kabuhi. Kay damo ako Matt Chocolate kalataan nga nag-aabot sa life ko. Damo nag-discourage sa akon. Pero sige lang. Ang importante buhi. Kaya ang importante, nagabino lagay. Hello, Manggali Listine, listening from Leganes Random Family. Nakatutok din. Tutok Bird, mayong hapon, Matt Chocolate. Good afternoon man sa imo, Tutok Bird. Molina, nagatutok man sa K5 News of Philippines. Good afternoon, welcome. Si Ma'am Nataline Sautong to Rislin. Thank you so much, Matt Chocolate, sa akon nga mga friends diri sa may Salvacion, the corner Pan Street. Nagatutok man. And also hello sa mga taga-Baybay Norte, Miag-Aw. Hello, good afternoon. May daayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Well, mga Gagay 5 naton, amo nang hambal ni Labala. Nga kung hindi ka magpadaso-daso sa imong nga desisyon. Kung ara ka sa gitawag nga kainit sa imong nga lawas, hindi ka mag-decide nga oo. Hindi ka mag-decide nga yes. Kaya base amo pa na ma-discourage o magubas ang imo nga plano sa kabuhi. May mga tao kung kisabi kung init ulo niya, madesisyon so nga hindi na kuya. Hindi naging kuya sa iya. Pero pagka next day, nagigda ka sa kwarto mo, nagigda ka sa hiligdaan mo. Baw, nasubuan ka man, mabal ka baw. Naging bayaan ko siya. Alibalikan ko siya, bes. What if naguba mo na? Or napilasan mo ng tagipusoon sa ina nga tao? Amo na kung kisa sa pagigugma bala, hindi niya pamanggaranon. Hindi niya pa imol-imol. Kag hindi pagwapo-gwapo kag pagwapagwapa. Ang importante kung ginapalangga kasang tao, palangga naintindihan mo? Ano niya si Ana Mando? Inano ka na? Wala ka nagali palapitan, wala nagali imbana mo. Dito ka naman sa ex mo. Dabaho kaya butkon. Madyo ko lipa shout out po sa ang whole group. Ang whole group nga sanday nung Ray Larry. Kag to Benzi. Thank you so much kay Shane Reyna, taghap o kanya. May umati man subong sa aton. Good afternoon. G-May, may ngapon. Good afternoon. Well, sa mga K5 na ito, libre kong konsasyon, libreng konsultasyon para naman sa aton. Magkadto ka mo diba sa Klinika di Alternativo Medicine Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Oy, mga K5, dira sa may Robinson's Place, Iloilo. Sa may Haro, galing Haro, Robinson's Place, Haro rather. Well, sa mga K5 naton today is May 22. Tamyaw nato ng aton nga mga friends. Si Rain, kumati. Tamyaw ko man si Lodel. Kaga si Mrs. Bostaman. Kumati sila subong sa aton. Good afternoon. Thank you so much, Matt Chocolate. More blessings sa imong program. Ginapamangkot kanila kung pila ka no imo hosting. Bao, grabe yan. Inquire ka mo ito. Gilang ko inquire nyo lang
Mga chokolita, miyaw ko lang si Venny. Si Venny Alado. Si Erica Vinsunoy. Nagpamati man subong sa aton. Good afternoon. Kay Ma'am J. Nagpamati man subong sa aton. Amiyag ko man si Christoph Davids. Nagatuto ko man si Ma'am Ana. Nga permi, nagpamati sa aton nga program. Thank you so much sa inyong tanan-tanan. Kag sa mga friends natin, diri sa may Ponte Vedra Capiz, nagamati sila subong sa aton. Good afternoon sa inyo. And also, inom ka mo prebiotic coffee. Namit man na. Ma-chocolate mayong hapon sa imo kay Sir Arman Guay. Thank you so much sa imo, Sir Arman Guay. Thank you again sa kay Mama Reyna El Metania. Magrabe nga ngalan. Jane, good afternoon sa kay Starlit. Champion kami always. Good afternoon sa inyo tanan-tanana. Kay Japheth, kinagapamati subong sa aton. Good afternoon, Japheth. Well, subong nga po mga kikifay, wala na kita tsempo. Magabulos na sa di madugay ang Reyes. Pero don't forget that tomorrow the same time, the same stations. Kaya sa mga K5 naton, galibot-libot ang aton nga team subong sa inyong barangay. Kung madakpan ka mo magadaog ka mo sang coupon, makadaog ka mo sa aton nga raffle draw. Hindi lang cash prizes ang iatag sa inyo, kundi mga appliances man mga K5. Hatag sa aton nga CEO, Dr. Aminitang Way. Kapag pag nga mag-more blessings to come kita everyday enjoy. Baka muyo kita sa Ginoo sa mga plans naton. Madlaban nila, God never moves without purpose or plan. And sa ako na technical side, si Sir Lawrence. Good afternoon. Sa aton newsroom. Good afternoon man sa inyo. Well, bantayan mga public affairs ang K5 News FM from morning till afternoon and evening. Bantayan din ang programa ni Troy Tisoy karon. And also, sa El Castigador, kapod nato ang station manager si K5 Surita. Well, station manager nato, no? Sa K5 News FM, kapod nato si sa El Castigador, lain na karon sa programa. Si Kim. Alright. Si K5 Kim. Shane Reyna, good afternoon. Mantayan man si K5 Langga Kim sa Night Watch. Karon sa gabi. Kagkaroon sa El Castigador, kapod naton si K5 Enrico Surita Jr. Yun. Thank you. Well, alas 4 punto na mga K5 and you're still listening to Best Radio Stations. Para sa kampiyon ng balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Good afternoon po, K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Ivo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX
DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, na muling mapaniwag kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix, lawas na tinuan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpangdugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pakamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Gal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga namon ng mga tagpalamati. Padayunon naton subong sa pagsipad-sipad ang matahong makasumpun sa aton drama sa kaginan. Gayugid bakuan sang leksyon nga ginatig tuluhan. Rehas sa kasaysayan. Secret lang, please. Ay hala! Pudugin tabo gid kamo sang kapalaran ni Mamo Suset nas, no? Ay si mama mo napatay sa kanser. Kag ang bana niya, ay, tilaban-laban patyo man ang tupa sina. Nan, laban gid. Isan posteran? Kaluoy gani kay Ma'am Suset eh. No, man kaluluoy matuod. Pero labay man ang akon. Kamusta ka mo, Nash? Uy, basi makibot lang kami na in love ka na kay Mamo Suset, ha? Kuwan. Ma'am Miren? Ay, kung matabo, ina, wala man kaso to. Manugbalo naman ina siya. Ay, laban-laban, patyo na ginatuod ang tupaan sang bana niya. Pero wala pa man nahulog ang buot mo kay ma'am mo? Ay, hindi na yato imposible to kay kahubin pa ya sa iya kag kagwapa. Cute-cute nga pagkababayi. Kag kun mag-bedridden na ng banaya, ay mangita ginaya sang makasangkol maghatag sa iya sang kalipay. Hindi bala, Ma'am Deng? Ay, amugin. Uy, hala.
Ay, hala, nagapalamula ang guya ni Nash. Uy, tuod. Uy, nag-blush ka? Hoy. May natabo na sa inyo, ha? Ha, Nash? Ay, may ara na ay. Uy, may ara na guro. Masugiri kami to. Mahapigid kami para sa imo. Oo man, sugiri kami bala to. May natabo. Sige na. Ha? Uy, nugay ka na. Sugiri kami to. Sige na. Kukuan. Ma'am, dako ka tamang respeto ko kay Ma'am Suset. Ay. Kagbilang ikaduha ko nga iloy, palangga ko siya. Ay, ti. Kabay pa nga hindi pagsuhutan sang panulay ang mga ulo ninyo. Ikaw nga daan nga, kagwapo man. Kag-isa pa, maalam nga klase bata. Sakto. Ma'am, kung wala na kamusang ipamangkot sa akon, malakat na ako. Dira na ka mo. Ay. Mayo, no? Mayong pag-training sa iya ni Suset. Mayo, gid. Pero kung basi tuod nga, wala man sang may nagapatunga sa ila nga duwa ni Nash kag ni Ma'am Suset. Basi kita lang yang nga duwang puwerte ka malisyosa, Mamin. Baw, kon matabo, subong palang ko, magpalpak sa pakot ko. Man kabalo ka, Ma'am Din, may gift ko yang nga daan. Aba? Makapakot ko ya sang katabo. Aba? Kabalo ko ya magbasa kapalaran. Aba, timakwartahan ta na. Ay kay ipa-announce ta na nga mamaton taya customer. Kag ako yang una nga mapapakot si mo Mamirin. Ay, pag-sure ha. 150 lang. 150 ha? Oh, sige, humlarang palad mo. Seryoso ni Ma'am? Seryoso. Ano ka man imo iya. Palad mo. Ari Bebe, palad. Anong nakita mo da? Uy, hala. Hala. Ay nga, Mamirin, haw. Ay nga, do, nakibot ka gidya. Anong nakita mo da sa balad ko? Ma'am Din, si banahon mo may una nga asawa? Ha? Hala. Bantay ka. Kay daw mabalikay sila. Ano? Ay, animal siya? Ay ba, hindi lang siya magsala. Hindi lang, Ged. Ay, ano ka? Kung na mo matuod? Matuod nga may una siya nga asawa? Kay ikaduha ka lang? Ay, ati, oo. Ay, pero anal na ang kasal nila yung duwa sang una yung asawa. Pero, alam mo, Miren, tuod kaya gali nga kabalo ka mamakot. Ay, ala, do si Madam Auring ka man gali kag si Madam Rosa. Makatanda sa imo magpakot. Ay, ambalan ka nga gift na gani sa akon. Kag permeables ay ang mga pakot ko. Si Nash, binutig pa. Abot ko na gid na iya. Abot ko na gid. Pauli na lang ano yan. Agod nga makatulog ka sa Mayo. Pila na kagabi nga wala kagid makatulog sang ulaligmat mo sa akon. Han, wala sang kaso. Mas kampante ako kung nahari ako diri sa tupad mo. Managuwa ka naman hambal sang doktor mo. Basi buhas pwede na kita makapauli sa balay. Han. Ay, sorry gid ha. Imbis nga mga lipay kita kayop danay na kita. Problema pang ginatag ko sa imo. Ano ka bala?
Mateo, hindi ka malipat sa atong ginsupaan sa simbahan. Sa kalipay kag sa kasakit. Sa maayong lawas kag sa pagbalatian. Unungay kita. Tuntog ka. Kamulagon kita sa kamatayon. Palangga ko gini ka. Palangga ko gini ka. Mateo. Palangga ko ikaw. Palangga ko. Palangga ko man ikaw, Suzette. Pero kung madulagin man ako sa imo, hindi ka magpakamartir. Magpangita ka sa lalaki nga magpalangga sa imo. Pareho sa pagpalangga nga ginpakita ka ginpabatsyag ko sa imo. Hindi ka magambal sa kamusinahan. Hindi ka magambal sina. Please. Hindi ka pa madula sa akin. Hindi ka pa madula. Wala pa gani kita makabuos ang baby. Antes mga kabayan, bidlian niya ako sa batahan. Agod nga. Agod hindi na ako mamana paliwat. Basta may hadumanan ako sa imo. Han? Ambot lang kung makapabusong pa ako sinikay. Kay may kanser ako. Kung mag-okay na pamatsyag mo, tistingatahan. Basta kung makabuo pa kita. Kung magbuot sa kahitasan, matapugin din na. Matapugin din na, Han. Matapo. Basta ang ginapangabay ko lang sa himuhan. Mientras buhay ako, hindi na ako pagtuntuhan. Hindi na ako pagtuntuha. Inagin ang ginapangabay ko sa imo. Oh, Mateo! Bayo ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay lutong at kahintay. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM.
Sir Matt, kamustang pamatsyag mo? Nash, salamat nga ara ka nagatimbang kay Mamo Susette. Sir, dako ang utang nga kabalastan ko sa inyo. Kulang pa ang pagserbisyo ko sa inyo, sir. Bilang bayad sa pag-inakop ninyo sa akon. Diri mismo sa inyo panimalay. Basta ang siling ko lang, hindi gid pagbabayi si Mamo kun wala na ako. Ikaw nang bahala sa iya. Sir Matt, palangga ko gid si Ma'am, sir. Kaginapangako ko sa imo, hindi ko gid siya pagbabayan. Hindi gid. Sino tong pregnancy kit? Customer number 23? Ay, ako ni na, miss. Ako na. Sige, ari na, ma'am. Lihog lang isip sang change, please, antes ka maghalin, ha? Okay na. Thank you. Mangita ako sang kalanaan nga may CR. Oo. Kinahanglan nga makakita ako sang kalanaan nga may CR. check ko nga akong nga urine. Diyos ko, delayed ako sang 2 weeks. Diyos ko. Kabay pa nga hindi lang, kabay pa nga wala lang ako nagabusong. Kabay pa. Kaya kung matabo nga magbusong ako. Dako ko gini nga salabton kay Mateo. Kag mahuyan kita ko. Kami ni Nash. Ato sa kapihan nga ato sa tabok. May CR dira. Ma-order lang ko sang kape kag masudo sa CR. Lord, negative lang, please. Negative lang, please. Positive kid.
nagabusong ako. Diyos ko. Kaisa man lang kami natubo nga doon ni Nash. Kaisa lang, pero nagbusungin ako. Diyos ko. Paano ko ini matago sa bana ko? Kag sa iban nga tao. Paano ko ini matago? Hindi ko man pwede nga mapaa ako ini kay Mateo tungod wala kami nga duha matapos. Wala sa mga tapos ang mga duha. Alin sa mag-abot niya sa balay. Diyos ko, ano pala ang problema? Kisundlan ko. Ano ini? Diyos ko. Han? Oh. Pwede ko makadungan paligo sa imo? Diyos ko, si Mateo, nagapanuktok sa pertahan sa banyo. Kung magsulod siya dari, makita ganyan nga nagdagdag tiyan ko. Diyos ko, anong buhatan ko? Anong imuan ko? Han! Han? Ay, daligid lang. Kabay pang hindi lang niya mahimutaran ng tiyan ko. Kabay pa. Matampihan ko sang tuwalya kag abrihan ko dahin siya. Aran na. Nakatampi na ako. Abrihan ko na siya. Han? Han? Daw ara ako sa kondisyon subong. Daw ko'y ginang pamatsyag ko. Han? Tistingan ta kay basi palang kung makabuo kita. Basi milagrohan kita. Han? No. Hindi na. Han, hindi pa pilitang lawas mo. Basi kurong kung ospital ka naman. Ha? Basi kung sa ospital ka matupa, please. Sige na balahan, sige na Han. Huksan ang tuwalya nga nagatabon sa lawas mo. Luyag ko nga makita ang kabugusan mo, Han. Gibuto mong ang ginatapi ko nga tuwalya. Han? Han? Do kadakos ang tiyan mo, aw? Bibi, patanaw ako. Hindi pagtabunan ang tiyan mo, ha? Hindi pagtabunan. Han? Mateo, inang kakuan, inang... Ay, nagbuyunan ako. Siguro, nagbuyunan ako. Buyon gid ayan, ina? Hindi pagtabunin tiyan mo. Pahika pa ako. Ha? Nga ba na ginatabunan mong tiyan mo? Ay, kukuan, inang... Buyan lang inahan. Buyan lang ina. Magpati ka. Ay, ano habi kay pagkatapos kaon, nagapungko dayon ako eh. Isa na lang ka pamangkot, Suzette. Tagpalihog. Hindi ako pagbutige. Nagabusong ka? Ha, Suzette? Sabta ako! Sabta ako! Ang... Kakakon, inang... Norman... Norman kon, inang... Sino ang amay sang ginabusong mo? Inang... Sino ang upod mo nga nagtraidor sa akon? Norman! Sino? Norman! Sino?
Sugiri ako! Sino, Suset? Sino? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mag-Spore Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika, Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika, Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. K5 News FM. Ano pagidayhan ang matabo sa kaygayunan nga to? Manugid ayhan si Ma'am Suset nga sinas nga iya estudyante ang amay sang iya ginabusong. Mga abyan, sunagin ninyo sa pagpamati ang katapusan gabahin sa atong drama sa kahanginan. Ngayon gid makuwaan sang leksyon na ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan, secret lang, please. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Lidilia Santiago Miranda. Musical Director Michael Tabaki Jr. Recording Engineer Nuli Aparicio. Special Sound Effects Milvin Protinya. Kaginiyang inyo alagad EJ Liva. Bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center. Ang kampyon ng istasyon.